Ginpasakaan sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide ang driver sang motorsiklo nga bumangga sa isa ka retired teacher nga rider sa barangay Lagin, Banwa West sa Banwa sang Numancia sa probinsya sa Aklan sadtong Enero 12. Ginkilala ang driver sang motor nga si Eman Tinidor, 27 anyos, sang barangay Mantigib sa Banwa sang Makato. Madumduman nga ginbawian gid sang hulam nga kinabuhi samtang ginabulong sa ospital ang biktima nga si Eli Villariña, 78 anyos, residente sang nasambit nga lugar. Nagangkon sang patal nga lasro sa ulo ang biktima nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Base sa investigasyon sang Numancia PNP, nahibaluan nga kakagwa lang sang biktima sa iya nga balay apang sa iya nga pagliko pakadto sa kalsada. Golpe na lamang ini nga nabungguan sa nga motor nga ginamanehuman niya Tinidor resulta sa nga natabo nga aksidente. Sa karon, yara na subong sa kustodiya sang Numancia Police Station si Tinidor kag mga pangatubang sa nagakaigo nga kaso. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa kampiyon nga serbisyo publiko kalingawan sa Kalibog Bilog nga probinsya Taclan. Rong kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.